Sa number 4 naman, istoryahanay sa mga pasahero parte sa Watusi. Susunod mismo sa eroplano sa Bacolod Silay Airport nagresulta sa pagka-delay sa flight. Na-delay isang duha ka oras ang 11:11 sang aga nga flight sa Cebu Pacific sang Sabado bangod sa ginaistoryahan sa duha ka mga pasahero nga may dala sila nga Watusi samtang yara sa eroplano. Sunod sa kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio, samtang boarding ang duha ka mga pasahero, nabatian sang cabin crew ang ilang ginaistoryahan nga pagpamangkot kung naubos niya tanan nga Watusi. Ginhibalo sang crew o kung ginpahibalo sang crew ang piloto sa eroplano parte sa Watusi nga ginakabig isa ka klase sang firecracker. Ginpangabay sang airline company ang tanan nga pasahero nga magpanaog sa eroplano samtang ginpalibutan ini sang K9 unit kag security personnel para mausisa ang palibot. Apang base sa pagpangusisa sa duha ka mga pasahero, ang ilang ginatungod nga Watusi amo ang gay lingo para sa condom. Bisan nag-book sa masunod nga flight ang duha, ginhold sila sa kustodiya sa Police Aviation Security Group pag-abot sa Manila. Dugang pa ni Apolonio, prioridad ang safety sa mga pasahero kag ginapahanumdum ang publiko nga ang mga bomb jokes ang ginakabing nga seryoso kag ini ang nagakaigo nga penalidad.